Sa kada lugar, may mga istorya nga wala gid ginahambal. May mga sikreto nga ginatago. Kag kahadlok nga hindi mo maintindihan. Ini ang dulom, kundiin ang kahadlok, mabatyagan mo gid. Ini nga istorya, matuod gid nga natabo. Kag eksperyensya ini ni Junjun. Sang 1998 sa Nalbagan, Negros Occidental. Si Junjun, isa ka mangingisda. Halos tanan nga baybay sang ila lugar, nalibot na niya. Para lang mangita sang pangabuhi. Hindi sayon ang kabuhi sa dagat. Kag tanan nga kakapoy na agya na niya. Gani naglig-on gid siya nga tao. Kag kabalo na siya mag-ila sang husto kag sala. Bisan bata pa siya. Ang iya amay, isa ka manugbulong. Pero mas madamo pa siya sang oras sa iban nga tawo kag daw nalipatan na niya ang iya nga pamilya. Gani si Junjun, bisan bata pa, napilitan gid nga magpangisda para may makaon sila. Sa paglabay sang panahon, nagmaayo gid siya nga manug-isda. Adlaw-adlaw, damo gid siya kuha nga isda. Kag ang iban pa, ginabaligya niya para sa iya pamilya. Pero isa ka adlaw, may natabo nga indi gid niya ginalauman. Samtang nagapanagat siya, may nakita siya nga isa ka lain nga tanom sa dalom sang dagat. Tungod sa kuryosidad, ginuyatan niya ini. Pero sang nahikapan na niya, nabatyagan niya ini nga daw may nagkakamang sa sulod sang iya nga lawas. Madasing ini nga nagalakat, kag kulba gid ang iya nga nabatyagan. Gani napilitan gid siya nga magbutwa, bisan madalom pa ang iya ginsalom. Pag-abot niya sa babaw, nagpanig-a iya nga lawas, kag nalisod gid siya ginhawa. Ginpilit niya nga makalabot sa pangpang, pero hindi gid niya kaya. Bangod sa kataas ang mga bato. Ginigo siya sang balod hasta siya nga malipungan. Abi niya, amo na to ang iya nga katapusan. Pero sang nagmata siya, ara na siya sa baybay, ginanod sang tubig. Pagkauli niya, diretsyo siya sa iya nga amay. Tay, may natabo sa akon. Ginusisa ini sang iya nga amay. Pero wala gid may nakita. Hasta nga, may nakita nga lila nga daw nagalakat sa iya nga mga ugat. Dira nagkulba gid ang iya nga amay. Kinbulong siya hasta magabi. Pero wala gid gihapon sang sabat. Gani gindala siya sa manugbulong sang baryo. Pag-abot nila didto, dira nahibal-an ang kamatuoran. May kataw na nagsulod sa iya nga lawas. Isa ini kanila lang na nagabuhi sa dugo sang tawo. Pero suno sa manugbulong, hindi ini puwerwisyo, kundi may dala pa nga kaayuhan. Gani, ginpabayan lang nila ini. Pero dira nagsugod ang kahadlok. Paglabay sang mga pila ka adlaw, may lalaki nga ginabulong sang amay ni Junjun nga ginatake sang aswang. Nagahingagaw siya nga daw may ginapangita nga wala makita. Bisan ano himuon, hindi gid mag-ayo. Gani, ginpasugo ni si Junjun nga magkadto sa baryo. Kag tawgon ang manugbulong nga abyan nila. Bisan kulbaan, naghalin gihapon siya sa gabi. Samtang naglakat siya, naglain ang palibot. May mga kahoy nga daw hindi dapat ara, kag may mga tingog nga hindi normal. Dira niyan nabatyagan nga may mga nagasunod sa iya.
Wala siya nagtalikod. Pero kabalo siya. Hindi siya nag-aisahan nun. Sang malapit na siya sa baryo, gulpi lang siya ginatake. Isa katigulang nga babaye. Pero hindi ini tao ang itsura. Ginpanit siya, ginpangkagat, ginubos ang iya nga kusog. Pero nagtaliwan ang iya nga dugo. Nag-atras ang nilalang, kag nagdalagan palayo. Pagbalik niya, dala na niya ang manugbulong. Natabangan nila ang pasyente. Pero wala sila kabalo nga mas may madalom pa nga kasugtanan. Halos gabi-gabi, makita ni Junjun ang tigulang nga babae sa baybay. Aswang tugali. Kag may kasugtanan sila. Hataga niya ini sang dugo para hindi paghilabtan sini ang iya nga pamilya. Sang una, ginbaton niya ini. Abi niya, okay lang. Pero hindi gali. Kay ang kataw nga nagaprotekta sa iya nga lawas, ginubos na sang aswang. Sang naubos ini, dira nagsulod ang iya nga sakit. Permi siya maluya, kag dali lang siya magmasakit. Sa ulihi, ginpangita nila ang aswang, kag ginpatay nila ini. Pero ulihi na ang tanan. Sa edad nga 35, napatay si Junjun. Damo siya ginagyan nga masakit. Kag wala gid ini nakayanan sang iya nga lawas. Kag amo ini ang leksyon. Indi tanan nga ginahatag sa imo para sa imo kaayuhan. Kag indi tanan nga nagaupod sa imo para sa imo nga kaluwasan. Kay may mga butang na once magsulod sa imo nga kabuhi, hindi na gid ini maghalin. Hasta nga kuhaon ka pakadto sa dulom.